Sa number 3, pati ang manukan country nagabatsag na karon sa kakulang nga supply sang manok, may mga napilitan magpasaka sang presyo. Yaring report. Pagkatapos ng holiday season, nagadagsa sa gihapon ang mga tao sa manukan country sa Bacolod. Kumalin pa sa kagabi, wala sila sa power supply pero nagadagsa sa gihapon ang tao. Pero ang supply sa manok, limitado lang. Si Annalyn Bologna, nagapangita sang iban pagigamakuhaan nga supplier. Hindi ko mahatag sa iya supplier ang 50 ka dressed chicken sa kada adlaw. Sa iya original good supplier, ginakuha niya ang manok sa tag 185 pesos ang kilo. Sa iba naman, ginakuha niya ini sa tag 200 pesos kada kilo. Bisan mahal, ginabatuan niya na lang sang sa wala ang siya sa may nagpasaka. Kang iba niya 200, di gano'n na lang dito niya. Katulad na lang? At least na may hara ka nga, nga i-supply mo sa nagpasaka. Kasi nga wala. Si Daday Joyce Rodrigazo naman, native chicken o kung bisaya nga inasal nga manok ang ginabaligya. Pati siya, nagabatsyag man sa kaiwat sang supply, bisan pati sa bisaya nga manok. 200 ka manok ang iyang in-order sa kada semana pero ang masarangan sang iya supplier, isa lang kagatos. Halin sa 250 pesos kada isa, subong naghahamboy na ini sa 300, tubtub 350 pesos. Bangod kulang, 45 days na lang ang manok ang iyang ginakuha pero yaraman ini sa 200 pesos kada kilo. Ganigikan sa 120 pesos, napilitan siya nga pasakaan ang bilisin ni sa 130 pesos ang isa. Magluwas sa manok, mahal man ang kalamunding kagluy ang ginagamit sa pag-marinate. Nagsaka ako, sir, sa Bisaya. 130. Puro ka pesos. 120. Wala, sir, kay sa panakot nga na tawa, wala, kalamunding, pila nga daan, subong kilo. Mahal man kalamunding? Sa una, 35 lang, subong 60. Pero bliman? O, ang luya, sa una, pila lang, 35 man, subong 60 ang kilo. Naglabot sa 1.3 milyones pesos ka mga broiler nga manok sa Negros Occidental ang napatay bangod sa bagyo nga Odette. Ginsiling na nga daan sa Provincial Veterinary Office nga sa una nga semana sang Enero, mabatsagan ang kakulang sa supply sang manok.